ang suplemento ko. Katas ang ubo kag sip-on, katas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya kag virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabuling mapaniwag kay utong at kay intay. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, May TC ang alkaline nga vitamin C. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Max4 Biotics. Katap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Standard K5 News FM Philippines, alas 6:30 sa gabi. Nang maganda
mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang tinig ng reformasyon. Tinig ng reformasyon. Ang programang naghahatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome sa tanan nga mga kautoran nga tagparamati sang aton nga panatuntunan tinig ng reformasyon. Maayo nga gabi sa inyong tanan. Permero nga gabi sa aton nga panatuntunan sa sini nga semana sa gihapon live kita sa live streaming. Kag kamay pa nga sa gihapon kamutanan araman ang tanan nga mga suki nga tagparamati sa aton nga panatuntunan. Perminaton nga dayawon pasalamatan ang Ginoo bangod sa iyang dako nga gugma nga kita ginpakamaayo niya sa sining adlaw, ginatipan, garin protektaran, kag diri magupdanay kita sa aton nga palatuntunan. Sa tanan-tanan nga tagparamati, halin sa tanan nga mga nagaupod sa aton, diri sa Isla Sang Panay, kamutanan, welcome, sa Pasig City, sa Rojas, sa San Jose, basta kamutanan, welcome. Maayong ginagabis nyo tanan and ang aton mauturan nga nag-hook up sa aton diri maayong gabis nyo tanan sa Bacolod. Posible nga nakaprogram si Barfield Mars pero kung wala lang ko yung idea. So kamong tanan welcome gid. And sa tanan-tanan nga mga nagupod sa aton sa live streaming o sa tanan diri nakita ko na diri si Madam Kim Monisa. Good evening man si Madam. God bless you. And then, very happy New Week to all the brethren. God bless us. So, kay Madam Kim Monisa na siya nga, gin-extend niya ang iyang mga blessing para sa tanan. And then, ari si Sir Andre Fred La Pastora. Mayong gabi, sir. So, may gabi. Thank you so much, Sir Andre. Ang isa ni sa aton nga gwapong technician diri sa K5 Iloilo. Ang aton nga gwapong technician subong si Sir Paul na Dihada. sige sir kay daw hindi pagid ka ano so. And then ari man diri si Madam Aisa Ahmad o Madam Bani o ano ni. Sorry lang ha kay di ko nakita. Hindi ko makita may profile picture. Ari man diri si Madam Mirna Hamri sa Kamangkalan. Maayong gabi man sa imo, Madam. Nga subaybay ko permi sa imo nga programa sa tinig ng reformasyon. Happy Sunday and God bless. Thank you. So, welcome, Madam. Okay, ikaw, die-hard ning listener sa Kamangkalan. Tanan nga mga taga-Kamangkalan, maayong gabi sa tanan. And sa tanan-tanan man nga balikan ko diri sa Rojas si Doc Nelson, maayong gabi sir, maayong gabi Doc. Si Badrisi, maayong gabi man.
And mayong gabi gid sa tanan. Sige, God bless you and your program. So halin kay Joseph, pangakon nga agot. Mayong gabi anak. And then a blessed Sunday to all. Halin kay Madam Aisa Ahmad. So thank you so much, Madam. Possibly maning babae gid siguro, Madam, no? Kay Aisa man. So sa tanan-tanan nga ginasiling ko na nga nagupod sa aton, mayong gabi kay nakita ko man diri nga damo maning aton magic eye. Wala ko lang makita diri ang inyong mga basta sige, yes po daw. Salamat, Madam. To tagadiin, Madam, diri lang sa Panay. Kay ang ibang diri ato man sa ibang probinsya. Sa probinsya sa Negros, ang iban nga nagapamati sa aton diri sa ako nakita. Luwas lang kay Madam Monisa kay ari na siya sa Iloilo. Sige, so sa aton man makautoran sa uton, mayong gabi. Sa makautoran ta sa uton, di ko lang isa-isahon, basta kamutanan, welcome gid sa aton nga para tontonan. Amo lang danay na ang aton pagtamyaw diri, kay nga man, kay siyempre, lipot man ang aton tempo. Pero sa ginasiling ko na sa tanan nga aton nga mga suki nga tagpalamati sa radyo, mayo gid nga gabi sa tanan. And sa ginasiling ko na pirmi, aton ginabalik-balik diri nga pasalamatan tagid pirmi ang Ginoo. Kay nga aman, kita ginatipan sa sining bilog nga adlaw, sa bugos nga adlaw, kung ano man ang inyong nga mga obra, mga lain-lain nga mga panlakatan, kay siyempre subong ay family day man ang Domingo. Halin sa simbahan, nagalagaw-lagaw, kay muna nga nakita ko kaina, mga damo to naglagaw, pero hindi ginaton pagkalipatan ang Ginoo, nga mangin kaupod naton kanunay kay kung kamo nagapamati permi sa mga balita, lain-lain lang ang mga disgrasya nga nagkalatabo. So muna nga kung wala ang Ginoo, wala kita sing assurance, wala kita sing kasiguruhan. Amo na nga kung hindi kita atipanon sa aton anghel nga magbalantay, amo na ang pinakadako nga delikado. So muna diri from Haro, ari ka lang gali sa Haro, Madam. So lapit ka lang gali diri sa K5. Sige, so malang nang aton kapag paramyaw sa inyong tanan. So pwedeng i-share ninyo ang aton program agud nga sila man makapaimulos kay may ara man gid nga luyag man sila magapamati sa mga pulong sang Ginoo. Damo gid nga salamat. Sa mga listeners, pwede ninyo nga i-type, i-search sa Facebook ang fb.com /K5 News FM Iloilo 88.7. So, pwede na amo nang aton nga page diri nga nakita ko diri sa aton nga monitor. Dayon 88.7 K5 News FM Iloilo. So, muni diri ang aton nga estasyonan. Estasyonan ninyo kay number 1 na gid kita. So, tanan-tanan nga nagapamati, padayon kita subong sa aton nga pagbinag-binag sa pulong sa Ginoo. Kay ang aton ginaton-an diri is ang mga promisa, ang mga rewards nga ginaman sa Ginoo nga posible nga kon aton tinguhaon hindi gid kita mabigo hindi gid kita mapaslawan. Andes kita magpadayon magaturan sa aton nga mga pagtuon sa pulong sa Ginoo, mga muyo anay kita. Mapagpala at mahabagi naming Panginoong Diyos, muli kaming dumulog sa inyong banal na luklukan at pinasalamatan po namin muli ang inyong dakilang pag-ibig. Kami po inyong pintamayan sa buong maghapon. Niligtas mula sa lahat ng mga panganib at kapahamakan, sinapit sa gabing ito upang makapagpatuloy sa pag-aaral sa inyong banal na mga salita. Maraming salamat po sa pagkataon at pagpalain mo ang inyong banal na mga salita na aming tatalakayin. Pagpalain mo man ang mga nakikinig sa radyo, ang mga nanonood sa Facebook. Pagpalain mo ang ginagamit na himpilan, K5 News FM at higit sa lahat ang CEO Dr. Camilo Oy at kanyang pamilya. Nanawa patuloy ang mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial, and protection. Gayon din sa lahat ng makawani, sa operation manager, lahat ng mga managers, lahat ng mga technicians. Upang sa ganon kami, ang aming kahilingan lagi ay magkakaroon po kami ng kapayapaan, kaligtasan, wala sa lahat ng mga panganib na inyong pinantulutan na magaganap sa mundong ito. Ito ay aming samot dalangin kasamang pagpatawad sa lahat naming mga pagkukulang at mga pagkakasala laban sa inyo. Sa pamamagitan ng matamis na pangalan ng aming Panginoon. Amen. So magpapatuloy na po tayo mga kapatid.
So aton dumdumon nagligad to nga aton istoryahan diri nga si Kristo sa iya nga promisa magabalik siya diri sa kalibutan. Kag ang anghel nagpamatuod si Kristo samtang diri pa sa kalibutan naghambal nga magabalik gid siya. And then may mga tanda nga nagkaltabo na nga ato ni padayon bangod kay samtang nag-istoryahan kita sa pagbalik ni Kristo. Diri ato nakita nga may pamangkot, may ara bala tao nga makasaka sa langit or nakasaka sa langit. Sige sa. Antes naton sabton, ako anay basahon ni diri si kay mas no ni Philip Lois King. Good evening, Kaki5, Pastor Carlos Estera, Senyor. Tinig ng Reformasyon, watching sa inyong programa sa Luna, La Paz, K5 FM Iloilo. Sige, sir. Thank you so much. And then, good evening sa tanan nga members and officers, K5 News FM Iloilo. And then, Fans Club and International Chapter 2. Sige, halinik kay Sir Philip Lois King. Hari ni, grabe no. So, sige no. Now, diri, makotoran, may ara bala tao nga nakasaka sa langit. Amo na ang pamangkot diri sa nagapamangkot sa aton. Now, kay nga kung ginbase man diri sa bersikulo, ging butangan bersikulo nga Juan 3:13. Diri aton gin-quote diri. Ang ginhambal diri is kag wala sing bisan isa nga nakasaka sa langit, luwas lamang sa anak sang tao nga nagpanaog halin sa langit. Ay di kung diri lang kita hasta sa among nga bersikulo daw mga pati kita nga way gid nakasaka. Pero kung tunan ta ang Biblia kay damo man bersikulo diri mabalaan ta. Nga man kay diri ato ni matun-an sa sini nga sinimana matun-an ta ni siya kung ano gid bala ang kamatuoran nga amo ini ang daw unod sa mga pulong ni Kristo nga naghambal siya nga walay tao nga nakasaka sa langit. Wala kundi si Kristo lamang halin sa langit kasi siyempre halin siya dito dayon sa diri siya sa kalibutan nagbalik siya saka sa langit. Kaya nga man pero kung aton nga basahon, liwaton ta ang mga bersikulo nga aton nga gibasa unas tanan ang promisa ni Kristo samtang diri pa siya sa kalibutan, amo ning aton mabasa. Liwaton taman ang 14:1 hasta sa 3 diri sa sulat ni Apostol Juan sa kapitulo 14 sang Juan. Diri aton mabasa ang gasiling si Jesus ang gasiling sa ila. Indi kamo magpalibog kag magkatublag. Magtuo kamo sa Dios kag magtuo man kamo sa akon. Sa balay sang akon amay may madamo nga mga kwarto diri. Pero sa English, in my Father's house are many mansions. Kung masahon ta ang English. Kag magalakat ako sa pag-aman sing duog para sa inyo. Hindi ako magsiling sini sa inyo kung hindi ini matuod. O di nami nga pagka-translate sa hiligaynon. Tapos diri, sa tapos ako makalakat kag makaaman sing duog para sa inyo, magabalik ako sa kagdaluhon ko kamo. Agud nga kundiin ako didto man kamo. Ayay. Now, ang pamangkot diri aton man sabton jutay sang isa ka pamangkot. Diin nagkadto si Kristo sa balay daw sa iyang amay. Ano ang yahimuon didto, mga kautoran? Ang iya ginambal, mag-aman siya sing duog. May ginambal rin kwarto, kumaga rooms. Now, pero sa English, mansion. Hindi lang na room kay kung magambal ka mansion, kadako-dako na. Ang balay gani, dako naman na. Pero kayo, ang pulong diri sa English, in my Father's house, ang butambalon, ginkabig sang amay nga iya puluyan ang tanan nga mga mansyon dito sa langit. Nga sa ato ng ginistoryahan diri nga kung halimbawa luwason or willing nga maluwas ang tanan nga mga tao sa bilog kalibutan nga sa subong bisan ang buhi lamang suno sa aton nga kung inyo i-research na sa internet or sa Google
nga hindi magnubo sa 8 billion ang buhi lang na. Way labot sa nagkalamatay nga perti na kadugay halin pas kreasyon hasta sumong. Di pila na kabilyon kung pila na kadubli na siya. Kung maghalimaw mag times 10, di imbutang tanan lang 80 billion. So, sufficiente gihapon ang ginaman sang Ginoo dito. So, aton balikan. Tuod ni siya nga ginhambal ni Kristo nga walay tao nga nakasaka sa langit. Luwas lamang sa anak sang tao nga halin sa langit. Siyempre, kaya nagsaka man siya dito sa tapos ang iya misyon dari sa kalibutan. Pero take note mga kautoran nga ang importante aton maintindihan nga ang balay sang amay ni Kristo nga ginkabig niyang amay kag amay man naton, mo man naging sambal sang Biblia, ang butang balon is ato sa langit. Ato sa langit. Dayon, mo gani nga nagkadto si Kristo. So sa pagsaka dito, balik daw si diri. Kag sa magabalik na siya, dalhon kita. Na dalhon niya ang mga tao. So, kung dito kita sa mga pulo nga ginmit lang ni Kristo dito sa 3:13, tuod gina siya nga walay tao nga makasaka sa langit. Sa iya lang na kagulingon. Ang point gali is kung ang tao ang maghandom sa iya kagulingon, sa iya kagustuhan, sa iya kabuton nga maggadto siya sa langit, ano iya sakyan? Di ba na? Ano sakyan? Nakakita bala kamo, nakabati bala kamo nga may ara spaceship nga luhas lamang sa mga pipila ka ginhimo, gineksperimentohan sa Russia, gineksperimentohan man sa Amerika, nga naghimo sila mga spaceship, kag may mga astronauts nga nagkadto dito, kag sa pagkadto nila dito, may nagpamatuod sang una, years 70s pa, 1970s, nga si Armstrong, si Colin, kag si Aldrin, nakalabot daw dito. Daw, balaton daw. May manginpakita sila, mga pictures, nagpamatuod nga dito, tapos hindi daw sila matungkad, kay nga aman daw naglutaw sila. Kung hindi ka magdala bugat nga bagay, hindi ka daw maglapat, maglapan sa duta. So, amon lang istorya nila. Pero dito lang to sa bulan, hindi sa langit. Bagay, langit man nagyapon, kay ang Biblia nagambal nga may ara 3 ka langit, 3 ka layers ang langit. Bisan gani sa science, may ara atmospheric, may ara planetary or starry heaven, ara ang mga galaxies. Dayon may ara man the paradise or the dwelling place of God. So man ang ginambal sa Biblia. Kag sa science man, bisan kadto ka mo sa Google, type lang ninyo ang 3 heavens. Dayon makakita ka mo sa mga pictures nga dito ginplaster nila, ginsimplify, ginpamatud-an nilang may ara gid. Now diri kita sa Biblia, klaro ang ginhambal. So para sa namangkot, kay simpre may kabalo ko nga may pipila ka mga dagko nga mga grupo sang simbahan nga hindi sila nagpati nga ang maluwas dalon sa langit. May ara gali ko ka istorya sa una dito sa Cagayan de Oro City sa plaza. Isa ka dako nga grupo, worldwide sila nga grupo, hambal nila ang naghandom sa daw sang langit, amo na sila ang may espiritu ni Lucifer nga nangin Satanas. Grabe ang ila theory pero dito malanghasta, wala problema, ila man na. Muna gani nga tun-an ta ni siya. Interesante kaayo ni siya nga punto sa aton nga pagtuon maguturan kay sa ginasiling na dere si Kristo mismo naghambal nga hindi dapat masubuan ang iya mga apostoles, hindi magkalibog ngaman kag hindi magkatublag, magtuo lang, magsalig kay dito sa balay sang amay may madamo dito nga mga mansions. Kag magkadto si Kristo agod nga mag-aman siya sang duog, tapos sang makapreparar na siya dito, ang iya nga promisa is dalon. Unas tanan ang iyang ginhatagan sa promisa amo ang mga apostoles, dayon hindi lang sila kundi ang tanan man nga luyag magkadto dito nga magsunod or maghimo sa kabutuon ni Kristo. Amo man ang kondisyon. Now, aton mabalaan sa Biblia, suno sa aton mabasa sa 6 versikulo 9 sang Mateo, hambal diri ni Kristo, gani dapat kamo magpangamuyo sing subong sini. Amay namon nga yara sa langit. O diri gini klaro na gini Kristo nga ang amay aro gali sa langit. So, ara sa langit siya.
Now, dumdumon ta makuturan nga saan ang ginasiling na suno sa Biblia bisan ibase ta sa creation ginklaro nga in the beginning God created the heaven and the earth. Matingala ka diri sa Genesis 1:1 hindi pa plural. Nga hindi man plural. Mugani nga ang Biblia naghambal sa aton gintuad nga diri aton mabasa nga man. Kay kung imo padayonon pagbasa ang Genesis Kapitulo 1, versikulo 14 hasta sa 18, diri ginlaragway maayo. Bisan pa hasta sa ika-19, kay amo ni kaapat ka adlaw, nagrekta kita diri. Now, diri ang aton mabasa mo ni. Dayon ang Dios nagsiling, magpahayag ang mga suga sa langit. Now, diri, dayon, sa pagseparar sang adlaw sa gabi, kag sa pagtanda sang pagsugod sang mga inadlaw, mga tinuig, kag mga panahon sa pagsimba. Magasigas sila sa langit sa paghatag sa kapawa sa duta, kag nahimo ini. Gani ang Dios naghimo sang duha ka dalagko nga mga suga, ang adlaw nga sa pagagahom sa kaadlawon, kag ang bulan sa pagahom sa kagabihon, ginhimo man niya ang mga bituon. Ginbutang niya ang mga suga sa langit kag sa pag-iwag sa duta. Sa paggahom sa kadlawon kag sa kagabihon kag sa pagseparar sang kapawa sa kadudulman. Kag ang Dios na namian sang iya nakita. Pagligad or nagligad ang gabi kag nagaamo yadto sang kag nagaga amo yadto ang ikaapat nga adlaw. Diri, ginklaro makuturan, mga kabyanan, kung basahon ta ang English, sunod diri sa aton mabasa sa Kapitulo 1, versikulo 14, nga ang gusto ta ni basahon, kay ang kinalain diri, di man maklaro ang plural or singular. Kay dito sa Genesis 1:1, ginklaro nga in the beginning, God created the heavens and the heaven and the earth. So, lapay es ang heaven. Pero diri kung basahon mo na dayon ang bersikulo 15, dayon 14, 15, 16, 17, 18, 19, ang the fourth day naman ang sa 19, naghambal diri makuturan nga sa ikaapat ka adlaw may ara ginhimo sang Ginoo nga mga bituon. Sabagay ara ng bituon, ara ang bulan, ara ang adlaw. Kag nakabalo kita nga amo na ang ara sa ginkabig naton bisan sa science, bisan sa Biblia, amo na ang planetary or starry heaven. Dayon, kung basahon na, tama kauturan, ang Kapitulo 2, diri na dayon. Sa 2:1, thus the heavens and the earth were finished. So nga ang plural na diri sa Kapitulo 1, Kapitulo 2, versikulo 1, nga sa 1, versikulo 1 sa Kapitulo 1 sa Genesis, dito singular. In the beginning, God created the heaven and the earth. Pero diri, thus the heavens and the earth were finished, and all the host of them. Nga ang may ara na ginkabig diri nga host, kay simpre, may panong na siya, damo na, nagadamo. Kay nga aman, may ara mga stars, may moon, may sun. So kabalo na kita sa stars nga, sa science, amo na ang galaxy sa bugos o bilog nga universe. I-type ninyo testing ang pulong universe or galaxy of the universe. Type ninyo sa Google. Di ba makita ninyo dito kung pila ka trillion galaxies ang aradra. Amo na ang ginhambal nga planetary or starry or mga galaxies. So muna nga nagplural na dayon ang mga heavens. Sa versikulo 4, these are the generations of the heavens and of the earth. Na isa lang, singular lang ang earth diri. When they were created, in the day that the Lord God made the earth and the heavens. So, pero sa layers, siling naton diri, nangin tatlo sila ka layers. No, tatlo sila nga aman. Tungod kay, sa ato nang ginsiling diri, may ara tatlo ka layer ang langit, kay nga aman, may ara siya gali na dwelling place of God, ang ikatatlo. Ang ikaduha, dayon, this second heaven is the starry space.
So isa siya ka space nga starry, and ang una is the atmospheric heaven. So diri makuturan kay ang pamangkot diri nga amo na talakayon ta nga himuon tani nga pagtuon, diri makuturan ginklaro diri nga sa aton nang ginabasa, ginklaro diri nga ang creation nagsugod paghimo sang langit kag duta dayon nadugangan sing mga langit bangod sa mga bituon kag mga bulan. Now, isa ka apostol, nga si Apostol Pablo, makauturan, ang aton mabasa diri sa iyang palanan-ahon, diri sa 2 Corinto, Kapitulo 12. Nang siling siya diri, Kapitulo 12, versikulo 2, sa 2 Corinto, siling siya diri, nakikilala ko ang isa ka tao kay Kristo. Nga sang napulog 4 na katuig nga nagligad, ginsagmit tubtob sa ikatlong langit. So, ang Biblia nagpamatuod nga may ara ikatlong langit. Amo ning lawag diri naton nga ang dwelling place of God. Kung sa lawas o kung sa gwa sang lawas wala ako makahibalo, ang Dios nakahibalo. Kay nakilala ko nga ang amo nga tao ginsagmit pakadto sa paraiso. Kung sa lawas o kung sa gwa sang lawas wala ako makahibalo, ang Dios nakahibalo. Kag nakabati siya sing mga pulong nga di mamitlang nga hindi itugot sa tao ang pagmitlang. Grabe no? Nga man. Kasi siyempre, ang lingwahe sa langit, hindi na mahimo nga mitlangon sang tao. Amo ning hambalon ni Apostol Pablo. So, tandaan tani siya, may ginhambal din nga paraiso. Pangitaon tani siya, kung diin nga paraiso, nga ginpakita, suno man gyapon sa Biblia. Agod nga aton mabalaan nga ang ginhambal diri nga mga langit, dayon dunay mga nakita dito nga kung ano ang ara dito, mabalaan tani siya kung ano na siya. Lamang, ang aton nga mga minutos, diyo man lamang, padayon tani sa sining sinimana, kay Domingo man subong, hasta kita diri sa Sabado, no, Bernes sa gabi. So, subaybayan lang ninyo kay makitaan mabalaan tani siya. Samtang hindi pa kita magtapos mga kauturan, nakita ko naman rin good evening Ma'am Luna. Sige, kay halin ni kay Sir Philip. Nangambal siya rin okay, mabasa man na ninyo, no? Kung ino kita, Ma'am Joy Franco, Ma'am Mary Jane Damit, Ma'am Helen Morales, Sir Fred Pasgala, then Dio Campo, Sir Binji Asturias, Sir Roland Nod, ano ni? Ang ginbaliskan man ni Nod Nulab. So, baludon, ano na siya, sige. And then, nakita ko man rin si Sir Leo M. Blag. So, sige. So, malang nang ako nakita diri. Wala ko man nakita gani diri ang managa, ano sa akon nga personal, nga account diri sa akon messenger. Lantaon tada na kadali. Pero, arigin gali diri. Sige. So, basta kamo nga tanan welcome gid. Why not ta tiempo, tapusin ta sa, tapuson naton sa nubo nga pangamuyo. Mapagpalat mabagi naming Panginoong Diyos, muli kaming dumudulog sa inyong banal na luklukan at pinasalamatan po namin inyong dakilang pag-ibig na kayo inyong pinatubayan sa buong maghapon. Maraming salamat sa pagkataon inyong pinagkaloob sa amin. Maraming salamat din sa inyong banal na mga salita na kung saan nawa matunto namin, maunawaan namin ang inyong kalooban. Pagpalain mo ginagamit ng pilan kay 5 News FM Philippines. Pagpalain mo man ang Siyuro Camilo Oy at pamilya na nawa patuloy ang pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial at protection. Patawarin lamang kami sa aming mga pagkulang at pagkasalaman sa inyo. Ito ay aming hinihiling sa magitan ng matamis ang pangalan ng Pinasos. Amen. Sige, sa gapon ng aton nga gwapo diri, ang aton gwapo nga technician, si Sir Paul Diada. Kag tanan nga nagapamati. Subaybayan ninyo ang tanang programa sa sining Sibiyahanan. Kag sa gihapon, mga siling lamang kita para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM, number 1 na kita.
Inyong napakinggan ang Tinig ng Reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estreras Sr. CARLOS ESTRERA Sr. O kaya ay mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng